sa karon sang nagkalain-lain nga law enforcement agencies ang mga puerto agod maligawan o kon matap na ang pagpasulod sang ilegal nga droga. Makabig nga drug route o kung alagyan sang illegal nga droga ang Western Visayas, rason nga ginapasangkad ang pagbantay sa mga puerto kag sa mga coastal areas. Ini ang suro kay Shenta Nalion, spokesperson sang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 6 sa pagpakiangot sang K5 News FM Iloilo. Dugang panita Nalion nga mayorya sang mga ini ang naghalin sa Mimaropa kag Calabarzon kag ginadagdag sa puerto sa probinsya sang Aklan. Pahayag pa sini nga mangin dako nga bulig kun ma-install na ang mga X-ray kag iban pa nga detecting machines agod makabulig sa pag-scan sa mga pasahero kung may dala ang mga ini sang illegal substances. Sa piyak sani, wala sa gihapon sang na-monitor nga drug laboratory sa Western Visayas. One of the routes na ginalantaw natin, syempre sa Babaw, ang sulgan, syempre sa Aklan, di ba? Ang jetty port from Mimaropa and Calabarzon. Sa mga masunod nga binulan, may pila ka mga paghanas o training diri sa may probinsya sang Iloilo. Kaginalauman man sa ibang pagit nga mga kaprobinsyahanan sa may Western Visayas, agod nga mas mapasangkad ang interdiction unit sa kada pantalan. Report nagikan sa Iloilo. Inisig ka K5, Kimon, Tanyo Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyong Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.